Maayong hapon sa inyo nga tanan. Ilabi na gid sa nagalantaw sang akon video dira sa may Iloilo City. Tani ara lang kamo tanan sa maayo nga kahimtangan. Subo nga video mga day, ulo istorya lang ining aton niya. Ulo istorya sang akon nga obra. Sang una ko giyang pagpuli sa Pilipinas. May ara ako sang ginistorya, kag gin-convince nga kung gusto niya pagka after sang graduation, makadto siya diri. Kaya ang ako tani gusto, mabuligan man ang ilang nga pamilya. Pero samtang akon siya ginaistorya, ang sabat niya sa akon ay Thailand. Pila man ang taguro inyo nga sweldo? Ang gusto ko ya mapa-US. Kaya syempre kung dito kaya sa US, dako ang imo nga kwarta. Mano mo ko sa Thailand nga kagamay mo na dasang sweldo? Daw nami siya tampurungon, day. Pero tungod, nga ako ya edukado, kalma. Wala ako sang may ginhambal, wala ako sang may ginhimo. Pero, inaya akong gintandaan, git. Kaya nga, ang malain, ikaw na gani ang nagtanyag sang bulig, pero amo pa nang isabat sa imo. Ginpabayaan ko lang adto. Nalimtan ko na adto. Tapos, nagligad bulan. Golpyada lang siya dahil nag-message. Nga kung pwede ko no, makakadto siya diri. Di syempre, ginpaagi ko sa diplomasya. Hambal ko sa iya. Ay, wala ka na dayon sa US? Tabi ko, amugin ang imo nga handom kag dumot. Sabat niya sa akon, wala. Tiga pa ngayon siya sang bulig, nga kung pwede ko no, makakadto siya diri sa Thailand para magtudlo. Kahit syempre, education graduate man siya. Ang hambal ko sa iya, sige, kuha passport, subong gidayon. Kahit tagaan ta ikaw sang imo nga ipang pliti. Bonakibot siya day. Wala siya nagdo, hindi siya magpati sang akon nga sabat sa iya. Nagambal siya, ay tuod ka day, mapakatuon mo ako dira. Ako wala sang duwa-duwa, nagambal ko nga, hoo, kadto ikaw diri. Mapuli ako dira sa April, pagkabalik ko diri sa May upod ka sa akon. Pangitaan ta ikaw sang obra, paistaron ta ikaw sa akon nga balay. Libre tanan maupod ikaw sa akon. Pero antes ina, may isa kita ka kondisyon nga dapat nimo tumanon. Nagsabat siya dahil nga, sige daibis kan ano pa ina, himuon ko gid. Wow! Ang hambal ko siya amulan ni aton nga kondisyon simple. Sa nagahilapit nga adlaw sang penitensya, mapataltal ka. Nakibot siya. Siling ko dapat mapataltal ka para mabuhin-buhinan ang imo mga kasalanan. Ako ya kasimple lang sa akon magpatawad, pero wala akong nagakalipat. Burn.